at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Problema sa susunod, ipabombo! Korupsyon sa gobyerno, ipabombo! Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo! Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo! Ipabombo! Programa sang Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, ipabombo! Ipabombo! Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natungdan kag solusyonan, ipabombo! Ipabombo! Diri lamang sa #1 and the most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Karon sa pagsugod sa aton bagong nga sugilanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Sus Maria Josep, kinsulod kita sa kawatan kagabi, Julio. Nagainukay lang ang aton mga gamit diri sa balay. Pati na sa aton nga grocery store sa guwa. Ginrungkab man, wala lang aton mga bintahan. Kag sino-ayhan ang may kaymuan sine? Sa banta ko, inside job ini Julio. Sunado sa kawatan kundi naton ginatago ang malahalo naton nga mga alahas, kagang aton nga kwarta. Hindi na naton pagpadugayan. Matawag na kita sa pulis. Sir, sorry sir. Wala gid ako ng kabatyang gagin sulod nang gili kita sang kawatan. Tungod na kay no mabi ako sang pinakabotilya nga beer. Antes ako nagtulog kagabi sa quarters. Wala na. Hindi na natin mabawi ang gintawat sa amon galisin ni. Wala man kita nagadinalok sa aton nga pariho. Pero, nga agin patilaw kita sang amo ni kapintas nga kapalaran man. Sige lang, Marites. Ay importante nga wala kita ginsakit o kung ginpatay. Ma'am, sir. Maabulig ako sa pagpangitas ng kawatan. Ari lang siya. O kung sila sa palibot. Ginubos ginilang aton nga mga tinago. Pero, sige lang Makita ay man kami nagihapon sang amo nga kawatan. May Diyos man ang kalibutan. Ma'am, sir. Anong plano ninyo nga duha? Hindi na ako mangita sa kawatan niya ito. Apang sa pila ka adlaw, ang makawat mismo ang mapalapit sa akon, kag magabayad sang iya atraso.
Ginlapyo man ako sang follow-up sang aton insurance claim sa mga pagkabutang nga gin-insured naton sa una. Maayo lang gani, ginimo naton ina. Bisan paano, may kuhaon pa kita nga kwarta. Ang bata mo nagsiling sa akon. Yabasi mga tinautang nagsulod sa aton. Amo man na ang hambal sang kapulisan sa investigasyon nila, inside job. Sa anom katawo nga nagaobra sa aton sulod balay, kag sa mini grocery store. May aragid sa ila, nga madugay na nga nagapanilag sa aton. Kag nagkuha lang sang husto nga tiyempo, kung saan o sila makahulag. Ang aton duha ka timbang sa sulod sang balay. Amo ang pinakadugay nga nagserbisyo sa aton. Ang aton driver, isa pa lang katuig gina sa aton. Ang tatlo naton kamanugbantay sang mini grocery. Duha sa ila baguhan, sinunoy lang ang dumaan. Kag sinunoy lang gid ang STN. Ay, Julio. May kahilabdanan ayhan si Nunoy. Ay, ambot lang Marites. Kung ano gid man ang resulta sa pagpangusisa sa mga pulis, maghanda lang kita. Sir Julio, ginpatawag mo kuno ako? Oo, Nonoy. 5 ka tuig na diri sa hamon. Malawig-lawig naman. Pero luyag ko may baluan mo. Nga ipasira na namon ang amon negosyo. Oh, sir? Pero nga ahaw, puno pa man sang baligya ang aton mini grocery. Ang bintahan taman lang ang gingkuha sang kawatan, sir? Kabudlay, Nunoy. Na nadula na ang amon pagsalig sa tao. Hindi na inimnami para sa isa ka negosyo. Wala gin na-recover ang mga alahas namon nga ginkawat. Pati ang cash nga inugsulod na tani namon sa bangko. Hindi lahog-lahog ang balor sang kabilugan nga nadula sa amon. Gani mapahawayan ay kami. Kag magpangita na kamo sang masayluhan ninyo. Sir? Ay, nalukoy gid ako sa ila ni ma'am kag ni sir, Na-trauma gid sila sa natabo sa ila. Ang nagtinunto, may adlaw gid na sa Ginoo. Kaayos ang aton ama kag amo. Nahimo pa nila ini. Gin-timing gid nila nga day off ko. Kag si Maya wala na kaobra. Kay napatay ang iya bana. Gani man. Kag timing man nga nakainom pa po sang tion nga atong. Nagaduda gid ko bala kay Rene mo. Ang driver sang mag-asawa. Ako nagaduda ako sa duha ko kakupod sa mini grocery. Ay, kabay lang nga mahatagan sa ngustisya ang natabo nga ini sa aton ama kag amo. Kabay lang kuntani. Ma'am, kamusta ng pamatsyag mo? Wala na sa oras ang pag-inom mo sang bulong haw para sa imo presyon? Hindi ko man masiling nga okay lang ako. O kung hindi maayong pamatsyag ko sa ling. Ma'am? Kung ano gid man ang matabo sa akon. Ikaw lang mahibalo kay Sir Julio mo, ha? Kag kay Inday Marian mo. Bausus, maman. Tumakulbaan man ko sa imo, maman.
Tigulang na kami saling. May alta presyon ako. Si Julio may rayuma. Kung kaisa, hindi na siya gani makapanaog sa amon kama. Tungod sa nagahabok niya nga tiil. Bisan ikaw gani nga napulo ka tuig lang ang namagulangan ko sa imo. Damo naman sa ginabatyag mo sa lawas. Ay, husto ka gidira, ma'am. Ginaparetire naman ko gani sa akon bata. Ano naluoy man ako magbiya sa inyo ni sir? Salamat sa pag-ulikid mo sa amon saling. Ay, diri lang ko anay sa inyo, ma'am. Hindi ko kamuya pagpabayaan ni Sir Julio samtang may kusog pa ako. Ay, kag kung sino man ang kawatan nga ina, Ginoo na lang ang bahala sa ila. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Kung naanad kita nga kadagamit naton sang baso o kung pinggan ginahugasan gidayon naton agud hindi na magtiner sa lababo, mas maayo nga manumdum kita liwat bangod tuman kadamo nga tubig ang ginagamit mo para diri. Sa baylo nga hugasan gidayon, mahimo mo ana ibutang sa isa ka labador nga may tubig agud pahuluman na mga ini kag tingubo na lang ang paghugas agud makakinot ka sa tubig. Praktikal ini kon ara ka man lang sa inyo balay kag kon ikaw ang nagapangabuhi nga wala sang upod. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Saling! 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 Tuman ka sakit sa akon mga tiil. Ang bulong ko anay. Ay sa diin nagali si Mamo Marites. Ato sa sasalas to. Nagaistorya kay Inday Marian sa telepono. Ang bala. Agay. Dali lagid sir ha, kay kuhaon ko anay ang mga bulong mo sa rayuma. Hindi na to si Ma'am Marites man. Wala man din siya sa salas. Natakop naman niya ang telepono. Diin siya ihan man. Ma'am! Ma'am! Ma'am Marites! Sadiin ka! Bay! Hindi! Si Ma'am Marites nagahigda na sa salog. Ma'am, kantuan ko siya. Ay, oh Diyos ko. Day! Day Marites! Ay, oh Diyos ko. Pati kung ginatake siya sa iya alta presyon? Hindi! Wala naging siya sa pangalibutan! Ma'am Marites! Ma'am! Saling, di na bala si Inday Marian mo? Ato siya sa iya kwarto, sir. Nagahilibion paghihapon. Ay, nagasakit ginag iya buot. Nga wala gid ko nun niya na abdan nga buhi si Inday Marites. Abo na tugali ko nung ulihin nila nga pag-istoryahanay nga mag-iloy. Kad sa telepono pa. Ano nga ka di malason? Ang nagabot niya ini sa amon saling. Nakaibalo ako nga pagtilaw lang initanan. Apang daw hindi ko na ini malampuasan. Ay, sir, magpakabakod ka lang Tawgon ko ang imo mga apo para nga may istoryahon ka.
Tagay pa, pre. Lodlo ni nga tagay aton pre, oh. Damo siguro kwarta nga do, wala ka dyan nakakaubsay ng bakal mo, no? Damo gid man ko kwarta. Ipakita ko sa imong kita ko, pre, ha? Aryo? Na. Nagapuka niya sa sino niya. Bo. Dumayo, aw. Bonus ko niya lang kay Sir Julio. Di kay sultiro man ko. Wala man ko nubyati. Pag gusto ko ya inom eh. Amo na kapayaw kagaya. Gali, wala dito nadakpa ng kawatan. Nga nagbiktima sa mga amo mo, pre. Wala gid, pre. Nakapalagyong animal nga rin eh. Ang driver nila ni Ma'am kag ni Sir. Siya man ang galing traidor kagawatan. Siya pirmi upod sang duwa katigulang kung may katuan nga mga transaksyon ng mga ini. Abot kaya tanan ang talaguan eh. Pero pre, may adlaw gina siya. Sir Julio, naplastar ko ng pamahaw mo. Ang baston ko, Saling. Ari sir, Ay, salamat. Hindi na ako pag-alalahi pa. Masarangan ko na maglakat-lakat pakanto sa komedor. Ang mga bata, si Inday mo. Kaina pa sila naglakat sa eskwelahan to. Si Inday Maria nagsulod naman sa iya obra. Anong balita parte sa bana niya? Ay, wala pa man siya makamuno sa akon. Nagpauli lang sila sa Pilipinas. Wala na siya dahil ginsapak sang yabana nga insik. Wala pulos nga klase sa bana. Kagamay sa mga kabataan nila. Kung hindi siya diri sa Pilipinas, wala siyang problema. Sinugid siya. Tapak-tapak di siya balas sa balay ko. Kay makabati gid siya, pro. Na ano manimigo kung hardinero man. Payawan ko niya liyong sang balay sang amo niya. Kadako sang subdivision ini. Kagatagas pa sa mga gate sa mga pamalay dire. Sunod sa gwardya sang guardhouse. Ang address ko nung nga ari sa papel nga ginpakita ko sa iya. Ha? Sa ulihi nga bangga sa wala. Wala pa man sang balay sa bahin nga ini. Hoy! Ba? Hoy! May nagtawag sa akon. Madulog ko. Naglapaw ko na, pre! Si Par Islaw? Inapaypay niya ako pakadto sa iya? Wala pa man siyang balay sa luti nga ginatindugan niya? Ay na, anong obrahon ko di sa iya yaman? Palapitan ko lang siya. Pre, paano kita sa bakante nga luti nga iniman? Kabalo ko nga nagalibog ang ulo mo kung maano kita dre. Kita ka na sa mga sinako nga garden soil ho. Ang ginpangtangkas na bala sa higad. At ano, na? Makutkot kita. May truck nga madulong sang malahalon nga klase sa mga palma sa luting ini. Itanom na kuno nga daan para mamuhi na gid. Antes pa sila magpatukod sa ilang balay sa luting ini. Amo gali? Ate sige Sus kapos mo obra. Di na mga palaw. Suguran tara kot-kot Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig.
Sa pagtimpla sang kape, magamit lang sang tubig nga sarang maubuson. Sa masami, hindi man naton maubos ang ginatimpla. Kag kung mabugnaw na ang kape, ginaula na lang naton. Hindi lang kape ang imo ginauyangan, kundi tubig. Gani, mas maayo ang husto lang nga amount nga maubos mo ang imo nga timplahon nga manamit nga kape. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Magabian sa dagalinyo sa pagtumati ang matarumang sumupon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Mas Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Thought you will forever be the brightest star for me.
will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Alma, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Subong, kag tubtub sa katubtuban. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will. Nan, ara na. Kagwapag-gwapa gid sa imo, Alba. Sigurado nga maumul-umul gid sa imo si Junar. Ta, dali na Krista. Bayaan na naton siya diri. Ah, sige ah. Hulata na lang diring bana mo. Isahanan na lang ako diri sa kwarto ni Junar. Nakagwa na sila ni Mona ka ni Krista. Nagkapasalamat ako. Nga daw bisang kinahimo na nila akong hampanganan. Nakabulig man sila. Para nga magmagaan ang ginabatyag ko. Ano ba lang natapos ako? Kaya nasangaga. Antes ang amon kasal ni Alma. Bugos ng desisyon ko nga magbiyad. Matapos ang amon kasal. Apang subong. Hindi ko mahangpan ang kaugalingon ko. Daw nagaduha-duha ako nga dayon mo mga akong plano. Wisit. Masulod na ako sa balay. Sige, inom na. Inom pa ka mo. Uy! May mga tinaw pa sa nga sinda nga nagkalabiling nga nagainom. Tutunan mo na. Tutunan! Inom pa diya. Inom sa to. Palapitan ko sila. May naman ako bisan jutay lang. Ang kuha na biyo. Pakumplasihan ko sila. Aga na. Kalawig sang tulog ko. Kag-ari. Wala ko sa nakita ng indikasyon nga nagsulod rin sa kwarto si Junar. Wala man sang anong marka nga naggamit ang mga ulunan sa tupad ko. Mabangon ako Kag-ariglohon ang kaugalingon ko. Kag magpanaog sa kusina.
madamo pa sa nagalabili niya sudan. Mapaputos ako para dalon sa mga utod ko. Masakay lang ako sa kabayo, pakadto sa balay. Alma, apo, ari ka? Oo, lo. Kag may dala ako nga pagkaon. Pagkaon ka mo. Sus, nga nagdala ka pa. Makahuluya sa ugangan mo. Basi masiling sila nga nagahingalit kag Mga bili naman ng inalo. Kag sa dason, kung magpadala ako diri sa mga pagkaon o kung magamit sa balay, batuno ninyo. Kay para gid ina sa inyo. Makahuluya man apo. Nga Ay, lo. Halin ina sa bana ko. Ginkuha nila ako. Bisa nakahibalo sila nga may responsibilidad ako sa inyo sa mga utod ko. Mga bata pa sila. Kag hindi pa nila masarangan nga buhion ang ila kaugalingon. Bisan pa apo. Si tatay Galilo? Ara-diraho, nagakatulog pa. Kay hubog katama. Nakapatanom na bala siya sa uma? Wala. Ano? Paano siya makapananom? Kay wala man sa sang ginahimo sining inadlaw nga ini kundi ang magpahubog. Ako ang nahuya kay Senyor Sebastian. Sa din bala si Nonoy? Lihugon ko siya nga kadtuan ang aton mga kasimaryo nga mga tinawo sa asyenda. Mapabayanihan ako, lo. Silang lihugon ko nga mananom. Kay mangayo ako sang pagkaon kay Senyor Sebastian para sa ila. Aga na gali. Sakit sa ulo ko ba? Ari na ako sa isa ka kwarto. Wala akong makaibalo kung paano ako nakasulod diri. Ang natandaan ko, natulugan ako sa kahubog dito sa ginimna namon sa mga tinawag ko kagabi. Mabangon ako. Kag magsulod sa balay dako. Maligo ako kag mag-ilis. Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabok ang mga ini, mas mabudlay sila mag-function gani mas madamo nga kuryente ang kinahanglan para makahatag sang pareho nga kabugnaw. Halimbawa, ang electric fans tinluan ang mga blades kag grill para mas mabaskog ang hangin. Sa air conditioner naman, tinluan ang filters kag i-check ang refrigerant para hindi mauyang ang kuryente kag mas mabugnaw ang hangin nga ginabugas sini. Okay na ako. Nakapaligo na ako kang nakailis.
Si Alma gali. Pangitahon ko siya. Kaya nga wala ko siya nabtan diri sa kwarto. Manawag ako sa kusina. Basi ko na to siya dito. Naibalaan ko gikan sa mga kabulig nga nagpauli gali si Alma sa ila. Wala na lang ako nagpangusisa. Kay makahuluya man nga wala ko makaibalo kundi nagkadto ang asawa ko. Ang mga kabulig na mismong naghambal nga naglakat si Alma. Ang mayo pa. Ipahanda kong kabayo. Kadtuan ko si Alma sa ila. Nagbagong pinsar ko. Kung magpadayon ako sa pagkanto sa ila ni Alma, basi masiling siya nga ginsunod ko siya. Hindi ako magpadayon sa pagkanto sa ila balay. Sa baylo, madiretso ako sa banwa. Ha! Ha! Natapos mo na ang pagpananong. Kahapon pa nagabot ang sabod. Kag kung wala pa ina ng tanom subong, malaya na lang ina. Kag hindi na mapuslan. Ay, kapoy na ako. Tungod nagbulig man ako sa ila. Ang maayo pa, mapaalam na ako sa ila. Kag magbalik sa balay dako. Hala? Anong ginbuhat mo sa kaugalingon mo? Kay ko sang pantalon mo. Kagkadamo sang lunang sang mga butkon mo. Amo man ang pantalon mo. Ay, nagbulig-bulig ako tanom sa talamnan. Hibo, Diyos ko. Ginguba mo sa sulod sa gisa lang kadlaw ang isa ka simana nga pangabudlay na mo ni Krista para nga magpugis ng sang jutay ang panit mo. Mona, ang isa ka trabahador, bisan putson mo sang bulawan, baga pabilin nga trabahador ang iya pananawan. Ma? Sige mabilin ko anay ka mo. Maligo lang ako kag mag-ilis. Hindi ko na lang pagsupukon si Senyora Nona. Makadto ako sa kwarto ni Junior.
Presko ng pamatsyag ko. Nakatapos na ako paligo, kag nakailis. Ay, hindi ako magpanaog, kag magupod kaon sa ila. Nakahibalo ako, nga mangilad sa akon magtulok, ang mga aristokrato nga mga tao diri sa balay dako. Kani, mapadulong na lang ako diri sa pagkaon. Diri na lang ako makaon sa kwarto. Bisan kapoy ako. Apang wala ako nagtulog. Kaginhulat si Junar. Sa din bala siya nagkadto. Nawaya man ako magpamangkot sa mga tao diri sa balay. Nakahibalo ako nga naglakat siya. Kay wala ang iya kabayo sa kwadra. Nagsulod sa kwarto. Hindi ko pagmuklato ng akon mga mata. Nakahibalo ako. Siya nang nagsulod nga ina. Nagdulog siya sa kilid sang kama. Mapakuno-kuno ako nga nagkakatulog. Naginhawa siya sa matalong. Nagsulod siya sa banyo. Ay, pabayaan ko lang siya. Nagkuha na siya sa banyo. Kag nag-alay ng lawas ko sang pugong nga hindi maghulag. Kag naghulat nga mahulid siya sa paghigda sa akon. Apang wala niya kinbuhat. Ano palang natabo? Sa diin siya nakita. Nakabati ako sang huragok. Muklaton kong akon mga mata. Hala? Dito siya nagigda sa sofa. Wala siya sang payo. Kag nagasuksok na siya sang shorts. Anong pot niya silingon? Nga wala siya naghulit sa akon. Ay, natulugan siya. Nga wala sang habol kag ulunan. Bahala ka da. Hindi ko yung maghatag sa imo sang ulunan kag habol, no? Ngi mo eh.
Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Alma, ngayagin pasakop, agaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Subong, kag tubtub sa katubtuban. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love